Sa number 2, Cabancalan City Mayor naglaro sa isyu angon sa wala mabayaran nga honorarium sa mga yadtong nagserbe bilang comelec support staff sa nagligad nga barangay kag SK elections. Suno kay Mayor Benji Miranda, naghinyo sang bulig sa iyang talatapan ang comelec Cabancalan bahin sa wala mabayaran nga honorarium sa mga manunudlo nga nagserbe bilang comelec support staff sa tinilikdan nga eleksyon. Ginsiling ni Miranda nga ginako man sang comelec nga isa ka honest mistake ang natabo. Bangod dapat wala gidman kun tani isang support staff na. Ang support staff ginagamit sa automated elections, manual elections ang BSKE. Masobra 600 suno kay Miranda ang nagserbe kag mga 3.7 million pesos ang kinahanglan nga pondo para sa honorarium. Hindi man makarelease ang pondo ang syudad, bangod una, wala man sang budget allocation para diri. Ikaduha, wala man siya may nakita nga legal basis para pwede bayaran ini. Suno kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Anonoria, ginausi sa nang natabo sa Cabancalan kag nagpamalibad na siya nga maghatag pa sang pahayag. Nabayaran naman ang tanan nga manunudlo nga nagserbe bilang katapo sang Electoral Board. Ako mag-isarado, ma'am, nga hindi na ako magbulig. Kahit hindi na servisyohan man sila sa mga tao. Sila mga nag-express dira. Hindi naman naging pangabudlayan. Pero ang ako lang una-una, wala kami sa makuhaan budget. So, wala pa sa mga legal ako nga support naton na para mapaka-release ang mga legalities kay budlayan na karoon ako mapusasan dira.